Radio. Action Radio Philippines Standard Time, las 9:18. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa inyo sang Enervon. Mag-Enervon everyday para may more immunity. Standby sa Action Night Patrol, magasunod sa dili gidlamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang ibig disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol! Sa liwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga ng Montag Palawati, Region Wide, mga palangga kita sa Labilin, isa ka oras, 9 minutos. Karon nga adlaw Huwebes, petsa 14. Dispiras sang payday. Because tomorrow is Mother's Day. Payday! Na kung may bilin pa. Huwebes naman nga edisyon sa inyo sining nga pala tuntunan sa kananda liwat naman naton nga manging kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton sining nga news team. Aton sining nga Patrol 3 na para patrol. Liwat naman nga magalambiyong sa pinakabahin sang Metro Bacolod. Sa Huwebes nga presentation, amon naman liwat nga bantayan, amon naman liwat nga himulsuhan. Ang amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon, sa nanuman nga mga eventualities from where the action is. Action Jan Diaz magaresponder. Back to back sa aton nga piloto, Aksyon Nani Kirao. Ang aton man sigihapon nga pagbantay sa news center sa mga update sa nasyonal kag international nga balita sa gihapon COVID-19 pang Huwebes edisyon ina ginatutukan ni Aksyon Dale Salazar. Buylog mo nato ang porsa sa aton sini nga mga technical partner. Diri sa Studio A Master Control sa technical side. Buylog naton ang porsa
ni Broadcast Engineer Birthday Boy Action Henry S. Pulgar. Back up diri kay IT Expert Action JM Viking. Dito naman sa transmitter sa Control Tower, Barangay Talok, Syudad Sangbago, Builo Bonato na puwersa ni Broadcast Engineer Bernie Villacanas, ang Batang Suay. Sa kinanda ng inyong sulagad ang kurmana Action Night Patrol Program, Lunes, Top-Top, Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa nabilin isa ka oras. Sais minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ang unang abay sa ato sila nga pagpangalagad, of course, ginadulong sa iyo sa kalawan sang CL Pito-Pito. Amo ni siya ang nagapabakod sa aton immune system. Pure ini nga herbal. Wala delikado sa lawas. Hampayagid kung ginaubo ka bala. Aporte katiga. Inom kaya adlaw-adlaw 3 times a day. CL Pito-Pito. Ara lang makitaan, kababakal sa kilala nga mga butika, kag parmasya. Hindi ka mo bakal CL Pito-Pito, ha? Sa mga nagabaligya, bala sa mga nagapamalay-balay, nagabaligya CL Pito-Pito, piki na. Dili ka mo bakal sa urig nga CL Pito-Pito sa mga butika o kon parmasya. Kaya na iya sigurado urig nga CL Pito-Pito. Dala ka mo diretso bakal para sigurado. Laking CL Pito-Pito. Lagi kang panalo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radyo. Ito ang Aksyon. Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Ini mga bahay sa ato sa pagpangalagad, ginaduro man sa inyo sa kalawan sa Dr. Alfred sa Mangosteen Soap. Nakahibalo ka mo nga ang Dr. Alfred sa Mangosteen Soap may yara sang antifungal properties nga makapadugang itom sang imo sininga buhok. Nagahatag pa rin sang vitamins kag mineral ang mangosteen sang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Gani, diri ka na. 100% certified organic, 100% natural ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. That's why, sa akong permi ginahambal, sa inyo nga pagpamalaklon, ayaw magkalipat, lista ha, para hindi kagid malipat. Daan ang alam, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Soap. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radyo. Ang bagyo galis kasi ang boga waswas sa Eastern Samar. Parts sang Bicol Region, posible basi buwas, mapiktuhan man sang bagyo ang Metro Manila. Sala-sala sa buong Espiritu Santo sa mga taga Eastern Samar. Way labot sang ginaatubang pandemic nga COVID-19 sa mga evacuation center. Perbigi sila gina-remind niya social distancing. Sok-sok mas. Daw
o pasaan sa mong kalibutan man ang mga taga Eastern Samar. Kaysa puwerte kabasko nga hangin dala ni Bagyo Ambo. May mga nagtulukyab to nga mga atop sa ilabalay, naglulupad. Sus, man imo kalamidad nga gawag kitas ni pasadtuan. Para matapos ang problema sa COVID, ari naman, bagyo na naman. Ay, doon hindi kita ka ginhawa. May nataga dito sa Bacolod, sa Negros, sa Western Visayas. Kaya kung kaisa ting aton din mag-eksperyensyahan, pagtupa lang sang tulutaliti, kaya kung kaisa ang magulugal umon nga panahon. Diri sa aton nga palibot-libot sang probinsya kag dakbanwa sang Bacolod. Sa mga riders vlog by the way, halong ka mo ha. Hindi mo magsalig permi nga aton dalan kung kaysa tawhay. May mga haras-haras gyapon nga mga driver. Kung kaysa permi lang kag gulpihon kalabla kag ibuton ka lang nga naga lusot sa mga intersection. Sa aton sining dalanon. Hindi kung kaysa malikawan ang aksidente sa dalan, apisar nga may ara kita, mga check-up, border control nga ginapatigayon sa pila ka mga lugar wa kag sulod sa syudad sang Bacolod. Sa wala kayo na makabati, kag wala kayo na makaingagaw sa interview ni Action Brian kay Mayor Bing, liwatong ko lang karon importante nga mga bagay na ginhambal sang alkalde after sang May 15, pagtupa sang May 16, ipaidalom na ang Bacolod, hindi sa ginatawag Modified General Community Quarantine o kon MGCQ, kundi GCQ. General Community Quarantine. At least kung paano nag-synchronize na kita sa probinsya sa Negros Occidental, sa mga banwa kag syudad. Liwaton ko ang mga importante nga bagay kay na nga ginhambal ni Mayor Binga sa pagpatuman naton sang GCQ sa mabot nga Mayo 16. Okay? Check ta na nga to sa nga Patrol 3, na para patrol. I-check ta na si Action John Diaz. Ibaloon ta siya anong sitwasyon sa mong sang syudad sang Bacolod sa Webes naton sini nga presentation. Sa nga paglibot-libot, upod sa aton nga piloto, Action Nani Kirao. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Yari si Action John Diaz sa report. John, may gabi. John, please come in. Laban! Oh, bawi! Ang adlaw sa buong to, mugin yung pinaka-tema. Actually, kung mabasahan mo sa Facebook no, or sa social media, bla. Ang kanta nga, laban, oh, bawi. Amo din usually, mabasahan mo git sa buong no? Anyway, happy birthday to ano kay Action Henry S. Polga. Happy 22nd birthday. Charot lang ang edad. May nagsakay sa kabilong litso. Dito yaw naman tapang ito. Ay, ito? Oo. Inilang gabi lang. Inilang gabi. Hindi na gabi, timera ba da? Ari pa Ate, sige, mata-mata, andarang wala. Oo, ikaw pa yan. Anyway, thank you sa manamit kay na nga pamahawalin kay Action Henry Sporgardo na busog mo kami to. At least kami bagpatrol kay ina. Karoon yung gabi, Action Henry kami Japon, ba dahil nga nambiyong halong area kami isang may Rizal, Lacson, Dre. At ito na anad na magintang nga doon ka linong, mablas makulo, naman yung oras. Kalagay tiba, siguro yan doon na idlaw man niya siyang medyo may ara man sila makitaan nga mga panibaguman sa ilang mga palibot, abe, no? Dre ka niyo may bukas Action Henry Japon yan, ang isa dre ka grocery store. Na Dre, blas may gisangan sang
the Rizal Luxin lao. Meron dito 24/7 eh, siguro abot nga bukas pa na siya gyapon amo sa ni oras manog alas 10 na. Bukas pa saya may mga salakyan pa ginagawa sang iya nga balaligyan din mismo dire sa may ginsangan ina sang Dalan Rizal Luxin. I don't know kung anong iya direction nga policy nga amo ni oras bukas pa man siya gyapon. Dire kung palabot ka na sa may plaza may nagka-standby dire gyapon nga mga series bus karon naman nga gabi action na and sige man ang biyo nga kapatol sa nga police station number 1 may gabi lang sa mga kagawad dira kagawad Aida bla sa may checkpoint mismo sa barangay Dumanan Black Sorek and of course to Police Captain Armelin Vargas ang station commander sa nga police station number 10 naga-monitor ged ang mga street cleaner kasigi pa man sila parinlo karon nga gabi baka pa din sila pa rin doon sa may palibot sa plaza publika karon nga gabi action Eric no naga-monitor guro ang police station number 1 ay na mito sila naman ilang patrol car action Eric no kaya naka-interview makita kay kay police major Jovel Siren no station commander sa station 1 action Eric kaya nakalma sa nato sa statement there is may bus stop number 7 may nagaulat pa rin may tatlo diri ka mga pasahero no nagaulat karon nga gabi sang service vehicle I don't know kung mga frontliner ini sila or may mga ginagkatuan lang man siguro nga ulo importante man no Daw rin pamangkot yung sir kay GCQ ng Bacolod pwede kami kasulod sa Bacolod likuti depende kung emergency amo na kailang statement mayor kung emergency kung emergency pwede ka kasulod sa Bacolod pero kung hindi man lang emergency hindi ka pwede kasulod sa Bacolod gani no di ba klaro ng hambal ni Mayor Bing kay na yes actually kung hindi emergency bawal gid no magsulod sa Bacolod nga magsulod sa Bacolod sige nga nga mang grocery ka dito hindi ka makasulod sa grocery store sa Bacolod di kay ang pasudlo na sa mga grocery store kag malls Bacolinos lang kada pasudlo actually ang mayara gid lamang sang home quarantine pass kag ang home quarantine pass gani nga makasulod taga Bacolod yes kay mo kung halimbawa taga Hinubaan ka mang grocery ka rin sa Bacolod hindi ka pang grocery. Yes, no? Hindi pwede. Kaya ngitahan ka man Japon sang HQP HQP mo. Tika HQP mo yung Hinubaan. Hindi ka pwede kasulod. Hindi pwede, no? Kaya even actually, kung digto ka pa walang balas sa may border, mangkuton ka man ako na ang pinagkatinutuyo mo. Sige nga, halimbawa, magkadto ka sa Bacolod, mangumpra ka, hindi gid pwede. Hindi, bawal na bawal. Bawal gid. Kung private naman nga salakyan ang modal o masulod ka sa Bacolod, kailangan isa lang. Yes. Oo, di ba? Kag dapat I think na bati ako dapat magsunod sila sa odd even scheme. Na isulod ka magyapon sa odd even scheme. Di ba? Tapos, ang imo dapat is emergency purposes. Kung personal man, pwede ka lang guro kadtos bangko para mag-withdraw. No? Pero kung magpamalaklon ikaw, kag makadto ka sa mga mall, grocery, stores, hindi pwede. Ka man kasulod kay tingitaan ka home quarantine pass sang Bacolod. Bacolod din mismo actually record. Ay, dayon na dugay karon diyan Gani. Anyway, damo man gani nagapamangkot yung sa Nobla i-distribute ang HQP kay na subong adlaw ang Webes na. Webes pizza 14. Pagka Sabado 16 dapat ma-implement na no? Laban na ba si Mata guro mga Sabado kung Domingo kasi Domingo lockdown man tigalan kita ang pamangkot actually ang Sabado, bakit Sabado ma-start na no? Sabado ma-start. At yung agawan sa syudad kung pwede pa lang hopefully mailang agaw gid kay ang city man ang ma-print action ang panagtagana let's see kung saan pero actually mga mo na case hindi mo gid man ma-perfect gila yun kay mga pare bago nga daan nga mga adjustments hindi mo gid yun madali mayo kung robot na kay gani no nga ora-orada dayon nga pagambal anyway, wala pa maganda pa release. Ang labad na nga managtag sang HQP, mga barangay official gyapon naton. Do pa rin. Yung tubla sa nang umpisa, action na rin. Nga nagpanagtagana Ako naman ang matabo. Kag siling ko gani, isa pa sa suggestion gani, kundi may mga panagtag nga home quarantine pass nga una. Ang kutom sina magbalik, amo nang tagaan. Okay, pwede man, no? Ibalik na lang to ang daan blato. Papalisin na lang. Kutol sa magbalik ka daan, tagaan sa bago. Yes, pwede man, pwede gid. Amo para to, hindi man mabudlay bla.
Gari kay pariti mabalaan kag ma-monitor man Japon sino ang qualified pero tiniara to action direct nga nga pwede sa o ato may duwa nga makagwa no pwede ma-double ang name mismo sa may quarantine pass no pero depende na karon ay basahon nila bala kay na post naman sa Facebook page naton sa makalay tabi nga maka-monitor karon dayon mo man sa nasiling mo action direct base makakuha man sila sang dugang pagid nga mga ideya no. Well anyway, karon nga gabi makita sa Japon nga mga pribado nga salakyan pero antes pa sila aton magkakson medyo pero pang aton nga panyempo aton kilang itagiri do kanami masapon panyempo karon na nga kagabi nga kakson katinaw sa aton kilang itan nami man malaki do ng ugyon man ang kasorek ng aton nga tiyempo except na gidamang sa bagyo nga nakalandfall na no ako na ginangan ang kasorek kaluluo naman itong na biktima sa bagyo naman kaluluo naman ito siya sa nabiktima nga bagyo perting las no perting buo sa ulan kagang hangin bla ang dupo-dupo perting makakasman sang imo nga atop dira amo na ang babala nila ko na nabayang sa bagyo dapat hindi kagin magpamukmok tulog so even diri sa ato na prepara lang kita para ganar anyway damo naman ang mga improvement o mga development makumote may biyahe naman ng series no may biyahe naman ng mga passenger vessels action pero may mga limitations or may mga restrictions no nami diri kay continuous ang bulig nga ginapadangat action sa gihapon sa pila ka mga barangay diri sa sulad sang Bacolod. Unahon ko lang ni kay ti Areo pamilya naman nga maayo action ang ilan ng mga nabuligan ang si Kapitan Madeline Diaz bala sa barangay 18 na labot naton sinigid lamang adlaw action kay ito may programa da sila nga mga free market day no ang free market bali tanan nga pamilya sa barangay 18 ang ilaging gaan action sang libre nga utan libre nga mga panakot no may tutukay na may baboy manok nga ginparagtag nila dira kay do may sponsors or may nag-donate pala sa ila sang kantidad gindugangan action ka barangay kag sang guriang kabataan ko na SK nga muna di para magtay-tipo nilang kwarta kag natagan nila mga lapit-lapit mga 260 man ka mga pamilya tuputing kalipay kay na ni Kapitan Madeline Diaz sa atong interview action kuno siya abala ko no do delikada ako dinga kapitan pero subong lipay-lipay gid ko Sudan actually first time na mo nga naka-encounter kay naka-interview ni Kapitan Madeline Diaz o siguro kabalo nga Diaz man ako napilito kumati no kag tipo tigid ang kalipay kay na nga sang ginpadangat ini nga impormasyon sa to ni Kapitan Madeline Diaz action direct. Ang 160 lang sa pamilya. Pero siyempre kay kadamuhan. Kung pa naman ako pagkakban na isipon ang sila. Kaya ko dapat kung anak ko ano man na siya ko siyempre lang sila na magagpihan siya kamalungkuhan nila ka 10,000 na yung ibukas doon. So, naglimit lang po sa 160 lang. Siyempre, iban ka nun, nagkakaon niya o ka ang iban dagdagan ko 75 kapatid. At 370 na ang kada period. Nagdagan si Iskili Donna sa mga kabinet sa mga amin sa asin, nasa sa utang, nasa sa tatang mga dugang. So, happy ang akong paguluyo kag nag-observe lang kami sa social distancing. Kaya pati, pag nasapos na siya buwan ang akong 2 weeks to hindi pa mag-petition po, modified pa sa in 2 weeks. Amang ko naman, this is the time na siyempre madam, action dyan, kung wala na pangayo. Ako na nga kami, ko kay it's not hard to magkatulog ka, pero ang kung kapakainog ka i-diffuse ka o kanain na sa infection. So this time, sabi ko kung story na kapuwi ko, why ko na ngayo na ginapot lang ni. Kaya hindi pa din na iskresak until na wala doon ka, ano kung sino naghatag. So, ako lang, ang mga pasalakatan na namun, kaya pati ang plan, ang donor ni nakatag ko na siya 60,000. So, nagpugang pa sa care 60,000 sa good for 160 family. So, nagdugang ko sa 75 within binilang niya sa sunod sa akong niya sinupit, makat ko ka magatin. Pero, ang pagkang
barangay na na. So, hambal ko sa ila, kaya-expect kami siyang manok. Hindi kasi yung managpusan may kabalo na makita ko na makanto. Para naman, actually, action dyan. Naman ko na sinakuha isa sa panyaga nila. Mga sukan, ang terminated every Okay, balikan ta si Action John Diaz ang iyang interview si Barangay Kapitan Madeline Diaz, ang Barangay Kapitan sa Barangay 18 angot ini sa mga dugang nga mga nabaton nga kayuhan para sa pumulo ni Action John. Please come back. Yes, ang sudarekte, ari pero ang supon sa aton nga pagpakigangot ni Kapitan Madeline Diaz sa Barangay 18. Sa dugo kami, plangka, ibang kahapon. Amo na iso, hindi naman siya nga budget pa na budget ko na. So, hambal ko sa ila, kaya-expect kami siyang manok. Hindi kasi yung managputan, hindi naman doon nakita ko na makanto. Para naman, actually, action dyan. Naman ko na sinakuha isa sa panyaga nila. Mga sukan, ang terminated every other day, may papamahaw kasi gabulos-bulos lang kami sa akong SK. Yan yung budget ka mga example Lunes, kaso naman may Lunes, kaso naman ang Lunes. Until nga may mga nag-donate sa akong sinapos sa mga ginaubla kong woto, So, kailangan ito ka ng tao kasi siyang paano, makapulit-pulit ba sa iba. Kailangan pa, isa na yung subo, hindi sila pa nagwa na magpangapuhi. So, nakita mo sa post ko ba, damo ba po sa akong SK, ano na sistema, may mga itlog, may mga ugang, tanan na mga anuhan sa atin. Kompleto, kita ang katarget-market kinasin. Kap, pinakabilog ka pa naka-avail sa bugas gani Kap? Ato ba dito hanggang 160 plus ang pinasihan, so ito sa 235. Ang mga utan na kapag-iba, mga pila? ako na, kaya ang kagakuha, isang supli, ang paratanan nga pa, idya maagi ka sa tunan, dapat, alin ka sa tanan nga, tanan, alin ka po ka, sa kwati siya. Okay. Bali nga sa bukap is, ang 60,000 pesos is donated, tapos ang the rest, kamo nagdonar sa doon nga pinagkap? Oo, sa SK. Okay. Mga pilata na ng total budget, Kap, lakip na ang donations? So, sa donation, siguro, pati yung basa, 60,000. Ang sa estimate ko, 8 times ba na ang 75 370. Kaya bali tag 370 pesos per head ang iya. Sa wala ng mga plastic, sanan mo ano. So, the amount to, sobrang 100,000. Kasi ang ako, pinasubulan mga kabagis kamahal. Magani. Oo, mga utang. So, wala ko pa, patan na, ang isang iski, naghatap na siya sa kabansing namin. Ito kong salsan. Plus, ang kahapon na 75 bakat at hanggang sa 78. Pataral ko, yun ang tapos isa ka na, isa ka, na sa pilong at ako na. Kasi tanan asin, kamuti, sangke, pichay. Ilang ka bilgi mo nga na family or household, Kap? Ako yung household ko, isang lang, 65. Okay. Pero kung nakatang para sa pamilya, ang isang tao, namu-damo na siya, isa din pa. Meaning, Kap, ang higaan sa buong Kap, amo na yung mga less fortunate, nagakinanglan, no? Pero sa sobrang ka, so, parang nag-action dyan. Ang parang turun, ano nila tabaan, kasi napon. Ang nakita mo ako na pang-pili sa aking barangay, alin yung taman ko na, sabi sa kanto, nakabalay na sa years sa natahan, ako sa nata. Ano sinasasuhan na siya mula na yung atang pagmahulyo, kasi nagbuha ka may mga planta. Pero sa sabong, fresh itong kanya, sa mandating yung pangulong, ginamit sa dami, ito sila. Kapali mo na subong last yun siya, na free market or may... Actually, last na kami na action dyan, 12 groups na kami, na
kapitan sa barangay 18 sa mga pumuluyo nga nakabaton kasi iba posible wala pa man wala nakabaton ate no. Panay ka na nakabaton. So, ang tanong din mo sa namon, ang una mahamban ko sa ugang nilin sa akong pagpangabuhin sa akong malagdagon silang likada na nga barangay kapten hanggang po manila sinadyo nga isis ko naglalapabot. Pero nakadiri ko na ba ano palang ang yapon nilang leader bilang isa ka sa pumuluyo sa barangay Mandiriga na patyagante sang saan o sa plangga sang maginapon nga siya sa akong. So, hindi lang sa mga barangay council, iski council, sa akong pumuluyo nga makita mo ang mga yuhen. Kapisan, ay kinapisan tagaan mo lang sa kataso o salvo sa tigiba ang tagapisan. Actually, kabatihan si Barangay 18 Kapitana Madeline Diaz, siya rin nga papayang na magkaintanan sila nga free market day kay nati. Congratulations, maniniba niya barangay, of course, kapatigayo man sa ibang pag nga programa, kay sige pa man ang ilagi na panagtago pagpanagtaga na isang ayuda, actually, rekno. Panumdum lang, kay nawala na kapatigangot, kaya Police Major Jovel Sidel, nga ba dati wala problema, dara actually, sa may ETCS 4, dara sa may barangay 16, kung saan karon din transfer dito, no? Ang pila naman, kamang, or rather dito gingamit bilang community or rather quarantine center, ang balati fully guarded man sang mga kapolisan, 4 kun aga, 4 kun gabi, tagpulo pulo sa aga, pulo man sa gabi nga mga force multipliers ang naka-standby dito actually rek. Okay. Ang dirigali sa may hotel, kung sa diri ang mga returning OFWs actually ginaka-quarantine subong, ang iya na kamo patrol group daw nga police ang na-assigned. So hindi although sakop sa area ng station number 1, kung kaya ka ginakulabos man o kung kulang man sila sa mga personnel, MPG ang nagsalo sinadira action, Eric, no? Okay. Amo na nga tiyaman nila ang vicinity control, ang parameters sila sa palibot, kontrolado ka police kay timi naka-deploy kit mismo kag wala gyud panugutan nga makagwa ka ngay sa gyapon sa sitwasyon sa pinaabi ka mga area so quarantine centers diri sa sulod sang Bacolod wala sila nagapanugot nga makasulod ang mga imat pa pamilya kung gusto mo maglihog dira may policeman nga naka-standby action, Eric. Ano mo na, ang aton diri karon na sitwasyon sa palibot sang Surada. Wala na gid man mga nakabiyahe masyado nga masalakyan mo sila mga tinion. May pipila diri ka makita naton nga nagapalakato importante. Opisyal ni sila o kung may mga ginahikutar man action, Eric, sila mismo tagsa ka mga barangay nagkasuksok ng face mask kag mamintinar ang ginatulaton nga social distancing. Karon bantay ang balita magikan diri sa patrol ang aton nga interview sa kay Ondok Secretary General Diego Malacad may kangtanan sila ng mga ingyo sa lokal nga gobyerno sa sulod sang Bacolod. Pero mga kasuntandahan nga isa sa marason sa pagtugas sa balatian sa tunlabas among pagguyang o kunang pagnubo sang aton immune function ang mahigko nga kolon kagang hindi regular nga pagpagwas ang higko sa tunlawas amo ni ang may pinakadako nga rason kung nga kitabi nagasupber sa ganitong naton nga colon cancer. Sa tanan nga mga pagkaon nga aton ginakaon sa bilog nga adlaw kung kaisa hindi naton masikyaro kung masiguro makaaksyon na basi wala may mahigko gid man nila kag dapat naton tiluan ang atong lawas sa gud malikawan ang anuman nga mga pamalatian tanda naton nga once may higko makaaksyon ang aton naman nga tinaay ko naton kolon dako gid sining perwisyo nga madulot nga kun ikang lawas naman ang aton pagambalan tiluan ang aton kolon pagi sa ado-ado nga paggamit sang super fiber. Ang super fiber amo ni pinaka-epektibo garantisado dasi kini magtinlo sa ato naman nga tinayo kung sa aton nga colon, of course, agad malikawan ang sakit o kung colon cancer. Mga kaakson, dapat ato ni Mon, sinasaling ko na, adaw-adaw na pagtumaro sa super fiber. Ang super fiber, the fast-acting colon cleansing product, aprobado sa FDA Philippines. Ganun pa ang mga kaakson, magbakal sa super fiber. Ini mismo mahimo makakal sila ng mga klinika sa Life Extension Clinic namtang sa J7 Building kapag gilamang drasong DHL tunga-tunga sa Daran Burgos, Cagalo, Lacson, Sunad, sang Bacolod. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz sa una sa Bacolod Action sa Bacolod Action Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat gid Action John Diaz sa There You Have It Live Report sa Patrol 3 Navarra Patrol ang observation report ni Aksyon John Diaz. Hinadulungan man sa iyo sa Kalawan sa Life Extension Clinic. Gusto nyo naman ang libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes upod sa ila di kalidad nga mga medical doctors pati ang
produkto nila. Kadto ka daw, pamasya ka sa may dalan sang Lacson, sa may GA Esteban Building, ara din ang opisina sa Life Extension Clinic. Kadaraman mismo sa Life Extension Clinic, mabakalang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Rekomendado sa mga medical doctors, damo siya balatian nga ginadala, damo man siya balatian nga napaayo. Ano ini? Amo ini ang vitamin D3. Ang vitamin D3, amo ni siya bali ang produkto sa Life Extension. Mabakal ninyo ini sa bisan di nga butika, ilabi na sa tanan nga branch sa Negros Grace Pharmacy. More information, ikayong lawas dulo sa vitamin D3 sa Life Extension. Pwede ka text, pwede ka call. Cellphone number 0920-5056-501. Basta libre nga medical check-up, Lunes hasta Biyernes, upod sa ila di kalidad nga mga medical doctors, pati ang produkto nga vitamin D3, kadtui, pambasyari, Dalan Lacson, GA Esteban Building, ara din ang opisina, sang Life Extension Clinic. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Una nga ba sa ato sa greetings, may gabi din sa kay Engineer Nonoy Galunan. Noy, musta ka da, Noy? Duhid lamang ta kay Engineer Nonoy Galunan ba? Amo man sa kay Ma'am Julie Hamandre. Madam, kamusta ka da? Tanan sang all sector industrial sales. Dara sa may syudad sa Kabangkalan, nagapa-urok-urokin sila. Amo man si Mr. and Mrs. Roger Montalvo and the family. Nakatune in na sa atong sining pagpangalagad Mr. and Mrs. Lowy Di Paula and family sa mga Dungganon boys. Totoroy tayo hupon da, mayang gabi ha. Si Pepper Parsley, sili niya Mayo kay kapanagtag si Cap Diaz, iba niya ginatago nila. Mahuya man taba. Sakay Joe Fox, ni Pomoseno da, mayang gabi ha. Sakay Delilah Ikaday, ara siya kapaurok-urok ko ha. Mr. Mrs. Lonsky di Dulo sang Pujaira, United Arab Emirates. Ara sila nagalantaw sa to sila nga Facebook Live. Amo man si Juan Roberto Nanet Delioso Sr., si Toto Denmar Fermada. Sir, good evening na sa imo ha. Kali sa bilob mo nga pamilya. Sa kay Julieta Okayabada, ara siya ka paurok-urok. Uy, Toto Miguel Jimenea Magallanes, oh. Ara siya galantaw sa atong sila nga live streaming. Toto Miguel Jimenea Magallanes. Idala ko kay Toto Miguel ha. Pag-abot mo di mamam gidayo ni mo. Di nang ruta mo Toto Miguel Jimenea Magallanes. Halong ka da ha. Ayaw magranda di ka magwalda-walda. Basta masugata mo bala ang nagahara-hara nga COVID-19 bla. Gina tamyaw taman ka nagamonitor sa aton sa may Barangay Sibukaw sa Enrique daw ah. Si Leonard Magbanwa kag bilog yang pamilya. Amo man si Jocelyn Kalamaan. Nagapaurok-urok sa aksyon night patrol program. Si Sir Mon Lopez da may gabi ha. Sakay Bani da. Kay Yakuni Portal da sa Dingle Iloilo ga monitor gid sa to no. Si Inday Bani kag si Yakuni Portal and Family sang Banwa Kadingle probinsya sang Iloilo. Mga taga Balingasag Bago City, may gabida gapaksyon si Armili Pahilanggaw nga taga Balingasag Bago City, iya walit nakita sa dalan sang nagabaligya isda ara kay Kalik Alapar, may PhilHealth ID. Pahibalo ina ni Inday Cherry kag Nonoy Duariyuan Kids sang barangay Maaw Syudad sang Bago. Nagapaurok-urok man, no? Salamat gid ha. Happy listening sa pamilya Marinay kag pamilya Pineda, especially kay Raymond Ligaspi Pineda, nagapamati gid sa atong sininga palatuntunan. Salamat gid. Pare Nono kag Elizabeth Agisando da sa barangay Manuling Banwa sang Kawayan, may gabi gid dira. Sa kay Mama Betilao and family, good evening ma. Kag
Kapasalamat kami kay Mayor Leonardia nga ginpasugtan niya kami nga mga senior nga makagwa kay mga senior gaobra pa kami panglabada. Okay. Wala na problema. Mga ka-breaks ni John COVID frontliner nya may gabi action Eric panamyaw landa sa mga upod ko sa South Border Checkpoint sang Bago kag Bacolod. Ari na kay John COVID frontliner. Ay, party. Si Mariko Jan si Lauda kay kumparing ko Nilbert at Danlao. Totoo bobot laga paurok-urok man sila. Ninilawa ra mga paurok-urok man. Sige, ang iban karon naman kay medyo mahina-hina ang kalaban. Nauliwaton ko lang sa wala kay na makabati sang interview ni Action Brian, sa wala kay na makahingagaw sang interview ni Action Brian Morden kay Mayor Bing Lunardia. Ari ang pinaka-importante nga mga anunsyo kag pahibalo sa inyo. Sa May 16, ang Bacolod ko di ipaydalom na sa General Community Quarantine. Sugod na sa May 16. May mga patakaran gyapon ang Bacolod nga dapat sundon. Una bes, maisyo sang bag-o nga home quarantine pass ang Bacolod City. Kay kadamo sa nagalagaw sa buong mga peke nga home quarantine pass mo. Di para madula na mga peke, sugod-subong nag-imprinta ang NGC sang bag-o nga home quarantine pass. Ang kinalainan ni isang home quarantine pass, kaysa una, isa lang kangalan ang butang mo, subong ya, 5 na kangalan ang ibutang sa isa ka home quarantine pass. Pero, isa lang sa 5 ang makagawa gyapon. At least hindi blabudlay. Kaysa una, isa lang kangalan, isa lang yung katao magkagawa mo. Ikon ihatag mo to, kag ipula mo sa piyak, hindi pwede. Tiniya, pwede na ka mo. Sa kapamilya, bilang bawa, 5 ka mo da, isulat mo sila ka 5. Pero ang magwa, klaruhod ko, isa lang gyapon. Kag sundon gyapon, ang home quarantine pass, ipatuman gihapon ang ginatawag nga ad-even scheme. Inablang MWF ay ng TTHS, depende na sa katapusan nga control number sa imo sini nga quarantine pass, but silingod ad kag even number gyapon ang sundon. Kung nagaobra ka sa Bacolod, bisan wala ka home quarantine pass, okay lang, provided nga may ID ka sang imo ginaobrahan. Ang ID blan imo ka ginaobrahan, kailangan may arakas na. Para nga bisan wala kaya home quarantine pass, kung may ID ka sa imo ginaobrahan, why gina problema. From home to work, from work to home. Munang guwas na. So no need na ang quarantine pass kung nagaobra ka sa syudad sa Bacolod. Importante nga may ara ka lang nga ID sa imo sige nagobrahan. Now, sa mga salakyan. Sa mga salakyan nga masulod sa Bacolod, ti ani sigurado ko pulo pinot ni especially sa mga private nga mga salakyan. Magapabilin gyapon ang ginatawag nga outer control border diri sa Bacolod. Ang inner control border nga ari diri sa sulod sang city proper sang Bacolod, amat-amato na sila. Kakason. Hindi pagulpihon kakas, kundi amat-amato na sila pangkakason diri sa sulod city proper sang syudad sang Bacolod. Gradual ang pag pull out sa ila, hindi kay tingob, amat-amat. Pero ini mga outer border control nato nga kapulisan nga nagabantay, magapabili ni sila. According ina sa kay Bacolod City Director Police Colonel Henry Biñas. Now, ari, sa mga private nga salakyan,
Kung wala malang kamo sa importante, kakon hindi malanggit emerhensya, ang pagkadto ninyo sa syudad sa Bacolod, much better nga hindi na lang kamo magsulod sa syudad sa Bacolod. Halimbawa, masulod mo lang kamo sa Bacolod nga magpangumpra, hindi gid kamo da pwede. Kag hindi kamo pagtugtan nga makasulod diri sa syudad sa Bacolod. Ngaman, useless man gyapon na pasulod mo diri sa Bacolod kung mangumpra ka, kung ikaso kay makalusot ka. Ngaman, kaya ang kutob panugutan nga magsulod sa mga malls balaligyaan nga magabukas sa May 16 diri sa Bacolod ang may-ara home quarantine pass nga taga Bacolod. Klaro na? Kung mangumpra ka sa Bacolod nga hindi ka taga Bacolod, kag wala ka ipresentar sa mall, halimbawa kasi example, masulod ka sa SM, silin mo may baklon ka di, hindi ka taga Bacolod, pagpakita papakita mo sa imo sining home quarantine pass, kag bakitaan sang guard nga hindi ka taga Bacolod, hindi ka kasulod sa mall. Manang takos kag dapat tandaan nyo So hindi ka mo siling halika mo halimbawa ka sa Kamangkalan, mamakadto to sa Bacolod mangumpra ko to, masulod ko to sa SM hindi ka pwede kasulod. Kaya nga ang tugta niya magpasulod ang may home quarantine pass nga taga Bacolod. Klaro? Klaro na, klaro? Siling mo malagaw-lagaw to sa mall Hindi ka. Kung ay ka HQP, ngaya sa Bacolod, hindi ka salod sa mall. Kaya dira pala ka daan sa entrance ng mall, punggan ka na sa security guard. Amo na ang order ni Mayor Bing Lunardia. Kaya makasulod lang sa mga balaligyaan sa Bacolod, ang may home quarantine pass mong nga taga Bacolod. Namo na dapat tandaan. Sa mga private ka magsulod pwede ka makapasulod pero tikilanlan i-observe mo ang social distancing kailangan mo sulod kayo ikaw lang isa huwag katupad ang mga mamatutabo pa sa nagligat o pag-implementar sang GCQ sa Bacolod sang wala pang ECQ diyang ipatuman sa Bacolod amo mo lang ni ano pagid sa mga salakyan nga magsulod sa Bacolod, especially sa private, sundon gyapon nagtatawag nga odd-even scheme based ina sa plate number sa salakyan nyo. Na may ara ba na gyapon nga mo sundon nga odd-even scheme. Depende sa plaka sa salakyan mo kung magsulod ka diri sa syudad sang Bacolod. Ano pa? Sa 16 Action Henry, may biyahe ni taxi. Yang biyahe ng taxi, ginapanugutan, duha lang ka pasayro sa isa ka taxi. Sa isa ka taxi, gina-allow lang ang makasakay, duha lang ka tao. Pero siyempre naka-face mask Kaya ang face mask, kag ang face mask, kag ang social physical distancing, mandatory na, especially dire sa mga syudad sa Bacolod. Korpyo. Ang sa korpyo, ipatuman nga po ng korpyo sa Bacolod. Halin alas 10 sang gabi hasta alas 4 sang kaagahon. Ano pagid? Liquor ban, ara gyapon. Ipatuman gyapon sa syudad sang Bacolod ang ginatawag nga liquor ban. Na-gets nyo? Ara gyapon ang liquor ban ang Domingo nga lockdown ara gyapon siling sang aton alkalde
sa syudad sa Bacolod. Ang kilala ko tani ma-celebrate pa sa birthday sa Domingo mo. Siling ko tani nga daan, ginaguti ka tani nga daan, kaya ginabanat si Mayor Bing, hindi lang na sa Domingo lockdown, kaya parang ang imo birthday, manging bonggisyos, no? Kaya ang Domingo nga lockdown, ara gyapon ipatuman sa syudad sang Bacolod. Gets nyo? Ara gyapon Amo nang sa gyapon, sige-sige na nga pagpatuman. Pero ang pinaka-importante dire, ang social distancing, kag pagsoksok sang face mask is mandatory. Are, sa Sabado, ang fast crop kagroro, sa Sabado, mabiyahe na. Lamo tiga sa akin. Kasi open ang mga business pero no customer gyapon. Kay one person per household gyapon. O tiyo. Di base pare hindi man lang guro isa ka balay ka bakal si mo. Kato ka karon sang pulo karon ka tag-iya ka balay, lain-lain. Hindi may pulo ka customer. Kali kita mo na galing sundo mo magyapon ang social distancing kag face mask. Okay? Sige. Ari, Rosaruro, fast crop sa sa Sabado, may biyahe na. Siling sang Philippine Coast Guard. Pero may mga ipatuman sila gihapon nga patakaran kay gihapon ay social distancing kag wearing face mask. Philippine Coast Guard na dayang in charge da. Ari, sa Ceres. Sa Ceres, Lunes, masugod na biyahe ang Ceres. Pero ang patakaran sa Ceres, hindi ka kasakay sa ila kung hindi ka makasoksok face mask. Kag i-observe niya po sa Ceres ang ginatawag nga social distancing. Pwede ka kasakay sa Ceres, pero dito kagad kadto sa ila terminal. Kay hindi ka pasakyon sa Ceres kung nagabantay ka sa igadalan. Pwede ka makapanaog, halimbawa, kung ang bala mo yung igadalan, halimbawa, sa dulid, naog ka da. Pwede ka kapanaog, pero hindi kakabantay sa igad sang dalan, sang Valladolid, kinanglan kadto kagid sila nga gin-designate nga terminal. Plus, social distancing na siling ko na, ipatuman man isang Ceres. Ang pagsaka mo sa Ceres, tingala ka may X na da, plongkuan nila. Bot silingon, hindi kita pwede ka pungko. Ang kutob may X nga pulungkuan, hindi kada pwede ka pungko. Kaya dara i-observe nila ang ginatawag nga social distancing. Paano? May butang na da nga X ang sa pulungkuan sang Ceres. Di basta ka may X, hindi ka nakapungko da. I-observe na nilang social distancing. Kung halimbawa, ang Ceres kakarga 50, at laban-laban 25 na lang kargay na. Para nga ma-observe ang social distancing. Kag posibilidad ngang Ceres mapasaka pliti. Kung saan o kakonpila, pamati lang mo sakso radyo di, kay makontak lang diri ang PIO, ang spokesman sang Balyakar. So posible may saka gina ang plitihan sa Ceres. Say man sa mga POJ di sa Bacolod. Ang mga POJ di sa Bacolod nga magbiyahe, ipatuman man ang social distancing, kag soksok ka man face mask. Nan, amo na amat-amat lang. Hindi ni magulpi mong. Diba siya magulpi lang magdamo ang biktima sa COVID-19. Muna lang hindi ta magsalig,
Kag hindi ta magrisgo, budlay. Kinahanglan kung ano ang ginapatuman sang aton sa nga LGU, sang nasyonal, kinahanglan sundon tigid. Hindi na guro budlay sa inyo Pagwa mo sa balay, dumduma mo din, dyan ay ka. At least kung magkuha ka sa balay, sok-sok na face mask. Nagpapalaklon ka da, social distancing. Anyway, may masaparabas pa na sa inyo nga mga security guard. Kaya hindi ka magtinumpok, sulod ka mo sa mall. Social distancing, yapon. So, at least, misan paano nag-synchronize na sa GCQ sa mga banwa kag syudad sa kabugosan sang probinsya sang Negros Occidental. Ayos. Again sa mga sagwa sang Bacolod, ti so rigid. Kung hindi importante, hindi emergency, hindi kamo kasulod sa Bacolod. Kag sorry to say again, kung mangumpra ka mo sa Bacolod, nga hindi kamo taga Bacolod, hindi kamo kasulod sa mall. Ayos. Muna mga importante kaya nga mga anunsyo kag pronouncement ni Mayor Bing sa interview kay ina kung temprano pa sa program ni Action Brian Morden. Okay na. Bisan paano makagiho-giho ng negosyo Sang sa wala na gid palang itan-an ang aton nga mga pumuluyo. At least sa home quarantine pass nga bag-o, 5 na kangalan ang pwede dira mabutang. Bulos-bulos ka mugwa Pero isa lang, kag depende na sa sa inyong nga number, control number sa nga home quarantine pass. Kay amo na ang kuan ideya sa mga nagabantay sa taranon kon nagasantong imo sini nga ngalan sa quarantine pass nga dala mo. Ay importante ri pag ito. Kasi may home quarantine pass ka mo, magwa ka mo, dala ka mo sang inyo valid ID. Kaya ikumpara na ang valid ID mo sa ngalan sang home quarantine pass mo nga nakabutang da. Gets nyo? Ayos? Ito huy-huy baga sa iba ni. Nabi namon maka-date na kami da. Makalagalaga na kami sa Bacolod, hindi gid. Sorry gid. Kaya mo nang patakaran nga dapat sundon sang aton nga mga kauturan. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Mayong gabi dira ka pamilya Bilerosa sa Barangay Granada, Senda Rosario Sur. Junawara, Nono, Tatay Galong, Nanay Rose, from Kinuloto, Barangay Granada. Sakay Aldel Fiel, kagkay Maymar Fernandez, Estrella, Vice President ng OTTG, mayong gabi gidra sa inyo. Sakay Erwin Gonzales da, sakay Watski kay Trujillo, sakay Rhea May Vergara, Alpacino, mayong gabi gida. Si Nanay Bining kay Tatay Toma Regula, sang barangay sa Guabanwa, Baladuring nyo, tamayaw lang ni Elmer Regulawa. May lang dala kapag paurok-urok. Kay kumari Rowena Jupines Bakiano, araman. Si Maninay Tuto Chong sa Apollo Restaurant, may gabi igid. Maninay. Hidlaman tayo kay Maninay Tuto Chong ba? Sa Apollo Restaurant. Sa kay Bambam, sa kay Bimbim, sa kay Chingda. May lang kapag paurok-urok. Sa kay Lynn Orsos. Paurok-urok yun. Mr. and Mrs. Ramon Caglila Taton, Mr. and Mrs. Remo kag Clarita Tampipi and family, Toto Clark Tampipi, tanan sang Gardenville sa Division, Barangay Tagum, nagapaurok-urok yun.
Kay classmate Merly Dolido Magallanes, may gabi, gid. Action Night Patrol gid ang ginapamatian. Sakay Piper Parsley, mayang gabigid. Sakay Rodnil Helbosa Sr. Nagapaurok-urok sa Action Night Patrol programo. Sakay Gabutiro Bilos Winston da. Mayang gabi kay Chirel Dulacada sa Dubai ara sa monitoro. Sakay Liumas Villagracia and family. Gapaurok-urok in heaven amuman. Sakay Cyrus Dayanan, Tina Yurak, Mr. and Mrs. Joe Ben Pimentel and family, happy listening. Samuel Cruz, sakay Jessa Iruma, kay Sara Orario. Gapaurok-urok in sawa. Sakay Erwin Bona. Nagabidala kay Toto Erwin Bona. Pamatigid sa aton. Kay Tatay Intin Bologna, Lito Ronaldo, Paul Flores, Modi Uro, Tito Cardo Pactao, Rain Yulo, Rosando Di Maala, sa birthday boy nga si Mawi, alin kay Liomas Villagracia and family. Otoy rin bunada may gabi gida. Mr. and Mrs. Fred Ninyan family, kay Marcela Barcelona, Ninette Laxonda and family, kay Pareta Oscar de la China and family dira sa Talisay, DJ Rams Gahito, kay Madam Senya Kanyada Imnasi, sa kay Madam Marjorie Bolontati, ba mapisa ng mga tresurira sa barangay Panokoy si Madam Marjorie Bolontati sang Florenceville, Barangay Tangub. Way kita da. Sa kay Edwin Diose, Junil Flores. Ja paurok-urokid. Pamati sa Action Night Patrol. Sa kay Foot Yung. Mayang gabi. Sa kay RG Guro. Sa kay Idol Albic Poy Hinolan and family. Sa kay Julius Torres da. Sa kay Erlinda Villarin, MJ Tanati Pasilbo. Mayong gabi. Ara siya pa urok-urok sa Action Night Patrol. Pamati kang nagapaurok-urok kinsa. Mabalik ko sa aton sa nga pagpanglagad. Sa balik ka report ni Action John Diaz. Pagkatapos lang sa aton sa importante nga mga pahibalo. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo.
matian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo.
inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon, madayon aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa ato sila nga pagpangaragad, inigabay sa ato malagad ginaduro naman sa iso kalabas sa DTX 500 capsule. O gali ang pag-tomar sang DTX 500 capsule, may tatlo ka mga anti-diabetic properties. Saranti nga nagapanubo sang glucose, Vicin nga nagkakontrolar sa imong nga blood sugar, kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. Sabay mga diabetes, para ini sa inyo, tumar kita adlaw-adlaw DTX 500 capsule. May gabi nila kay Mr. Mrs. Norman, kag Borina Alvarado and family sa barangay Pahanukoy. Amo man kay Comparita Stephen Oy, kay Comarita Angel Oy, Ihado Koichi, kay Toto Samuel Oy, Mr. and Mrs. Lori Oy and family. Dira sa Takulinga pa urok-urok kin sila ba. Maninay Sencha Morph dira may gabigid sa kay Kaloy kag Maymay Bibidor. Salamat sang Indian Mango. Worthy kadalag ko. Kung maubos, ngayon ang kuliwata. Ayos, balikanta si Aksyon na John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radyo! Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon Radyo! Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon John, please come back. John? Aksyon John. Oh, dahil nagkakontak na ito sa Aksyon John. Aksyon John, please come in. Yes, Naksyon madayon sa gihapon ng pagpreparar sa pila ka mga grupo diri sa mga okon operators sa mga depasang jeep sa Bacolod nila bina nga natalanan sa rek nga mag-resume abi ang biyahe sa depasero jeepney. O galing lang kay may pila diri ka mga ginahingyo abi no ang mga drivers operators kay especially ang United Negros drivers operators and rather drivers and operators center kon undok aksyon kung sariin may gapayo pa sila sa pagpataga bigi ka naman sa land transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB. Sa pila naman ka mga pagsunundan. Ngayon pa naog sa idalom sa LTFRB Circular Order Series of 2020 number 17. Kaya iti may pila actually wala ka na intindihan gid sa gusto ang undok gid mismo. Lakip na ang kung sino gid bala ang allowed nga makabiyay actually may pila ka mga provision sila nga luyagaan sa pagpaatag. Pero sa piyak sini gusto man sa nga grupo sang undok nga kung tani magpatunga man ang lokal nga gobyerno agud nga maplastar sang insakto aksyonerek. Pero pa siguro naman diri ang undok nga oras nga magbalik na sila sa pagbiyahe, magatag man sila sang konsuelo o pakonsuelo abi sa pila ka mga pasahero aksyonerek. Kaya balawan man nila kung naintindihan ang sitwasyon sa kalamanan nga kung sariin ginakulang man o kung kulabos man abing tagsa nila ka mga budget. So ibuon diri ka undok base ko hindi sila kuno magsulod anay sa pagpataas ang presyo sa nga plitihan aksyonerek masukot sila kuno mga burobahado mga 5 to 7 pesos ang gina-expectar nila o kung ginaplano nila actually kapaplete sa mga pasahero oras nga makabalikid man sila sa biyahe actually. So sa undok sir, if ever makabalik lagid man ang biyahe sir? Actually, since March 13, excited na ito na mga driver na magbiyahe. Oo. Then, nag-start kami before mag-extension. Preparado na naman ipapuntahan na natin bago sa Rimander Zone kasi sa mga plastic walang animation. Pero kagapon, naglayan na ang guidelines kay may bago ang guidelines ang LTFRB na ang makabiyahe lang dapat may special permit. Okay. So ang special permit, makuha mo lang siya so online sa LTFRB no imo kung dati sa opisina. Oo.
Inaksyon ay pila ka managasyon gidama sa undok pero may mga pagpatagdira ang LTFRB. Natala na buwas kung di nila uman diri sa pila ka mga operators nga mag-aabot sa sulad sang Bacolod si LTFRB Regional Director Serelec. Agod nga maginunanon ti maplasta mo mismo nga mga pagsulundana. Balik tagikan sa patulang taglibot sa Bacolod Action John Diaz sunasunod na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Salamat dyan, may gabi nila kay Eli Guerrero, kag kay Lucille Bunda, sa kay Madam Pretty Mahilom, kay John Mahilom, kag kay Kenneth Valencia. Nagapaurok-urok si Al Pacino, si Nida Siguanse, si Elizabeth Malaka Gamala, si Miss Sarah Jane Ferrar, kag si Josephine Cardinal Abrigo, nagapaurok-urok. So, Roy, sa iban, sa wala kamalamutan, ha? Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sinimaron aksyon at patrol program, Webes nga edisyon, magatakop ini temporaryo, balik ini buwas, Biyernes, upod na kay Aksyon Marlon, Hinovea, Friday night. Ato sa mga patrol, yun at reporters in action nga napalagad karong gabi, Aksyon Jan Diaz, back to back sa itong kapiluto, Aksyon Nanay Kirao, News Center, Aksyon Dale Salazar, Technical Partner Studio A, Birthday Boy, Broadcast Engineer Henry Spulgar, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT expert Aksyon JM by Kin. Transmitter Control Tower Barangay Talok, Syudad Sang Bago, Broadcast Engineer Bernie Villacanas, ang Batang Suay, back to back kay Security Guard Rene Cordova. Sa kalas mo Station Manager Aksyon na Magbanwa, Production Chief, News Director Aksyon Rex Cantong, Nanyulagad ng Kurman Aksyon Night Patrol Program, Lunes, Tubtob, Sabado. Ako naman si Aksyon Eric Magbanwa, nagasiling adios, amigos, hasta la vista, ayaw magkalipat, antes magtulog, magpangamuyo, sa inyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ka kwerpo, sa Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night, bye-bye, good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.